Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayungaga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Agosto 19, tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon na matagpalmati sa kahanginan ang mga nagasaulog sang ila sining birthday karon nga daw. Happy birthday sa mga nagahiwat sang ila sining anniversary, wedding manina o kung anong anniversaryo ang aton gid nga pagpanamyaw. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline until 9:30 in the morning. Karon iyang Huwebes sa aton magka-aksyon nga nagamonitor na via on air amuman sa online. Kumusta ka mo? How do you do? Mga suki naton nga matagpalamati sa kahanginan. Kamusta ang morning nyo? Okay man? Aksyon at Tayhopon na checking in kag pwede na kamo makapadala sa inyo sining mga mensahe dira sa aton sining chat room or comment section. No, ginabuksan tanan na karon nga aga, pwede kamo da makapadala no mga mensahe, opinion, reaksyon sa mga komentaryo kag inyo sini paino-ino sa matupiko nga aton talakayon karon nga aga. Pwede ka mo makapadala dira, hindi lang palihog tuman kalawig. No, amo na nang ayo ko sa inyo, hindi nyo lang paglawiga gid katama para may tiyempo kita nga magbasa man sa iban nga mga mensahe. No, tandaan tagi na. Ang inyong mga mensahe, please, brief lang, concise, amo na nubo lang, no, para at least mabasahan taban ang iban nga nagapadala. Ano mga dalagko nga balita nga aton natutukan karon iyang Huwebes diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko lang niho at least sa mga nagamonitor karon nga aga nga may plano magkadto sa mga mall nga magpatigayon sang vaccination ginapabalugid sa inyo sang EOC nga subong nga Huwebes, Agosto 19, ang mga senior citizen pwede maka-walk-in dira sa Robinson's Place, o kon sa SMX, no? Sa SM City, agod mabakunahan sa COVID-19. No, tandaan tagi na ha, August 19 from 10 a.m. alas 10 sining aga, tubtob alas 3 ng hapon, no? Ang mga senior citizen, pwede kamo maka-walk-in sa Robinson's o kon SMX, sa SM City, agod nga magpavaksin. Now, attention, anong dapat nyo dihimuon? Dala kamo palihog sang proof, inang pamatuod nga may online registration kamo. That is number 1. Senior Citizen ID, valid government ID, and ina nga ID with Bacolod City address. Now, kinanglan may address ka nga, indeed, taga-syudad ka sang Bacolod, and other supporting documents. Ayos na, no? At least, mga senior citizen na, actually, damong nagpabakuna, subong, inibla ang nagasakay lang sa salakyan, drive-through kung tawgon, at least, for their own convenience, ang iban kundi budlayan na maghalaka panaog, ara na lang gatiner sa salakyan, kag amo na sila nag-avail sa sining drive-through vaccination program
sang Bacolod City. Ayos mo na, no? At least, bangin mapo sa inyo, para sa konbinyente sang pila ka mga may ginabatyag, medyo mapos-sapos na para sa ila. Subong man nga adlaw ang schedule, ari sang vaccination or vaccine rollout, first dose, ari August 19, 10 o'clock in the morning until 3 p.m. Ara sa Barangay Alihis, sa Kabog, ETCS, Mansilingan, Takuling, Ayala Mall, City Mall, Golden Field, kag City Mall, Mandalagan, Robinson's Place, seniors only iniya sa Robinson's Place, SM City. Same gyapon na, magkadto kamo to, agod magpabakuna, dala kamo sang pruweba nga nakaparehistro kamo online. Valid government ID, Bacolod address, or with Bacolod address, kag other supporting documents, dalaman kamo personal nyo nga ballpen. Ang second dose, Pfizer sa Ayala Mall, Sinovac sa City Mall Golden Field, Sinovac man sa City Mall Mandalagan, kag Sinovac sa SM City. Subong man na, ha? Subong man na nga schedule. Ayos? Anyway, amo na ang tandaan ta para at least hindi ka mo mabudlayan na kag may ideya na ka mo para sa gusto magpabakuna. Alas 8:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga. Now, i-check na lang ni Krono kay kabalo ka subong nangin concern ang problema bala, no? Ining ginareklamo karon sang mga medical workers. Kundi nag-alburuto ang mga medical workers matapos nga may mga findings, may mga report ang COA, no? Kag ang mga benepisyo sa mga medical workers kapin pagid sa public nga mga hospital sa gobyerno in short, tiatrasado ay matag mga hazard pay and all dira nga mga benepisyo nila, kundi damo subong may mga threat of mass resignation, no? Sa mga health workers. Ting question sini nationwide ni sila damo sa mga medical workers naton. In fact, ini nga mga medical workers bangod sang nag-agi nga pandemic ang COVID-19, isa ni sila sa mga baganihan kon kabigon because tiyang pangabudlay nila halos ikaduha na ni nga tuig, nga halos kada adlaw expose ikaw nagatrabaho kadira agod nga bunigan ang pumuluyo nga makabangon kag makapakig-away batok sa sining COVID-19. Dason pitik sinta sa ulihi maguluwa yung mga report nga may ara kuntani mga allowances, may ara kuntani mga benepisyo nga waya mahatag sa ila. Can you imagine blas na? No? Wala ya mahatag sa ila. Di kundi problema gid sa mga medical workers na nagalain ang ila buot Can you imagine, gina-consider ka nga baganihan, gina-consider ka nga baganihan bangod sa away sa COVID-19, and yet, kung lantawon ta, tiyan mo niyo, ang imo iya nga dapat benepisyo nga magtupa sa imo, wala mahatag iya sang gobyerno, pagi sa palpak nga trabaho sang Department of Health, o kung sino may diferensyada. Now, ang good news lang, at least Ario, ang good news lang at least diri subong so far sa Negros, duway payasang nabaton si Gov Lacson, no? Sang report or balita sa possibly mangin problema iniya hindi ni siya simple lang ang problema. Kung magproblema kita sa local medical workers sa ulihi, sa aton mga medical workers, ina concern or everybody's concern, especially sa away kontra sa COVID-19. Alas 8:16 na.
Online sa hotline. Online sa Ari sa aton nga linya, no less than the good governor, sang Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning. Gov? Alas 8:16 na. Sige, balikan ta lang siya, no? Kaya nautod ang linya ni Gov. Kay i-check ta niyo, man, ang aton diri subong, kundi sige, sustiner sa mga medical workers, bla, sa mga pagpangabudlay nila, adlaw-adlaw, trabaho, dedikasyon, nakataya ang ila sining seguridad, kay commitment sang trabaho, tiyaray, way untat. Sige ang trabaho sa mga medical workers. Tigaling subong, bagod siya sining naguluwa nga mga issues. Amo na, no, so rigid, Gov, good morning. So rigid na utod ang linya naton kay na. Good morning, Aksyon Art, kan sa mga nagapamatik. Salamat gid sa time, Gov, na masabad kami anay si imo bisan na kadali gid lang because ang isa sa balita nga nakita ko nga at least subong daw wala ka panabaton nga report nga may ara sang movement o kung may pila ka mga local medical workers na ton diri sa Negros nga daw problema o kung may ara plano nga mag-intra sa sining lihok bala o kung ginaduso subong sa ibang na grupo nga may ara sang mass resignation which is siling kudo ka seryoso niya nga problema kung hinali hindi magapan sa gobyerno, Gov? Well, para diri sa Negros, I have not received any information na may plano ang atong mga health workers to go to a mass resignation, no? So I hope no na that will not happen, not only in sa province naton but nationwide, because if that really happens, then there will be a total breakdown, no, sa health system naton, and that will not help in our battle against COVID-19. Definitely dako gina na problema, no? So whatever the issues are, I think it's really up now to the national government, no? Yes. To step in without any delay, to step in and try to resolve this issue. Because kung mamati ta sa news, ara man ang kwarta, no? More on documentation, no? So I think more than ever, they should just focus on this. Kung entitled bang kidang atong health workers, kung ara naman sa budget, by all means, no, ipanghatag na. I see. Kabay pa tanya, no nga matindihan ini sa national government so that hindi na maglala ang sitwasyon because at the end of the day, hindi lang niya national government ang masuffer, kundi ang kada probinsya, kang mga syudad, kung wala ka na medical workers, amo na budlay kay mabalda ang medical system naton na, Gov. That's true, no? That's true. So I hope na ma-resolve na ni, because even sa Senate hearing, do wala man question why man question pati sa kwarta, no? It's okay. There, no? Ang pag-disburse ng sining funds. Yes. Gov, masip lang ko very quickly because damo gyapon ang nagapamangkot after nga atong reported sa area sang Valladolid, the latest information that we gather and sa interview namon mismo kapon kay Mayor bibot Miravalli sa nga Balyati, it was tested negative sang sa retest atong mag-Iloy nung for the first time sa bilog ng Pilipinas no diri pas Negros ang Lambda variant. What was the latest instruction kag may naka-communicate ka sa regional office ng DOH, Gov? The first instruction was to do a retest, no? So it came out positive, and early August pa lang din release na ng pasyente na okay. Because tapos na sa quarantine and all, no? So considered clean na to ang pasyente. Okay. But you know, because lately lang na
nabalaan kung ano to na variant. So, DOH recommended a reswab. And true enough, no, negative ang mother and son. So, as to the question kung the contact tracing, ito pa lang sang July pa lang, when she was first tested positive, of course there was contact tracing, automatic mo na, no? Anybody who's tested positive, right away, gina-contact trace natin kung sino ang iyan na connect, direct no? contact. That's a basic reaction to do, no? Ang contact tracing, tapos of course i-isolate, i-treat, no? So, amo na siya, no? So far, seems okay. But again, ang point is, let us not focus on the variant. Let us focus on the virus. Okay. COVID-19 virus, because it is present. It is still present all over the world, no? So let's not start, reacting. Uy, ari na si Lambda. So what if, ari naman siya. So what do we do? So we continue to protect ourselves, no? So it's ang virus na we should be concerned about. And ang instructions right now is still the same. Whether it's Delta, whether it's Alpha, Lambda. Anong instructions sa atin? Minimum health protection. Is mask. And I encourage now double mask, no? Even now ang DOH is saying surgical mask, no? Hindi na pwede itong cloth mask lang. Siguro ang cloth mask pwede na as a second protection, no? Meaning gamit ka na isang surgical mask, tapos pwede na i-cover with a cloth mask, no? So instructions are the same. Hygiene, social distancing, avoid gatherings. Okay. No? So that's why let's focus on the virus, no? Regardless of what variant. Yes, Gov. Anyway, kumusta ang pag-roll out sa vaccines? Kung duway man problema, do we have enough gyapon nga supply nga gin-donate, kag ang gin-purchase ang province? Okay man gyapon subong no ang aton nga vaccination activity, Gov? Actually, it's not okay because jutay lang ang gaabot, no? We all know kung di nag-focus ang national government, and no less than NCR plus. Okay. Why was the reason? Why did they focus there? Because the numbers were bigger in those areas. The number of COVID-19 positive was bigger in those areas. In fact, there are surges there again, di ba? So, the reason why there's more bakuna there is because the numbers there are bigger. Now, Okay. we'll ask you, Aksyon Arts, would you like to have high numbers so that we will have more bakuna? Or you would like to keep a low number and have less bakuna? Di ba? So, amo na, subong ng strategy sa national government. So, kulang yapon diri sa aton. But what's important is, kung ano ang gaabot diri sa aton na bakuna, aton ginagdayon ginapagwa, kag gina-distribute sa mga different LGUs. Yes. Finally, to all Negrosanon, mga Negros Occidental nga nagamonitor, Gov, nanong imo sinima, bilin kang matugon sa ila? The COVID-19 virus is still present, no? The instruction, the message is still the same. Minimum health protection. Double mask, face shield, distancing, hygiene, and please avoid gatherings, no? Avoid celebration. If you have to celebrate because it's a birthday of somebody special in the family, then limit it to your family only, no? Immediately. So, kamusta lang, and let's all do our share, and we hope na vaccines will come, and more important, if you are given a schedule, please take the vaccine, regardless of the brand. Up to now, our experts say whatever is available is the best vaccine. On that note, Gov, salamat gid sa time and keep safe sa imo. Thank you, Aksyon Arts. Aksyon Hotline. Governor Eugenio Bong Lacson sang Negros Occidental. At least,
Ako yung kamay pa amo na ma-maintain o kung magpadayon, ining report nga at least wala sang ang mga local medical workers naton sa Negros, hopefully hindi mag-join, no? Kag hindi na mag-increase, hindi na magtaas pa ang mag-idog mula sa punto nga dayunon sa mga medical workers ang ila sining nga plano nga mass resignation sa tutuod lang ini kamuti gid ang gwata daw. Ha? Tutuod, believe you me. Kung matabo sa ulihi nga may mga luntad nga mass resignation sang mga medical workers, dira guro ina mamroblema gid kita. Kay whatever variant sang COVID nga mag-igo sa aton, kung wala na sang matatap, o ay karon sang trabahante dira alin sa ospital, o ang maging create naton sa emergency operation centers, ang mga vaccinators na or sino dira karon nga ti may ara sang naging part sang ila sin trabaho, obligasyon amo na sa medical works. Ti kung may mass resignation, sino karong puluton mo alangan ng mga barangay tanod ang gamiton mo nga mang-inject. Aksyon Hotline. May kung si JM, yung mga flower horn, pwede yan na nga isda galing, pwede yan ma-injikan. Pero kung parte COVID-19, hindi ni siya ordinaryo, hindi ni simple nga problema. Nga mo gani siling ni Gob, the national government must step in. Sudlon niya na ni i-address na nga problema because at the end of the day, overwhelmed na nga daan, kapoy na ang mga medical workers. Parte ng trabaho nila nga ginahimo, kag dedikasyon. Although we consider them as the hero, no? Amo ni sila mga baganihan sa karon nga panag-on, pero tikon ang ila sining nga mga benepisyo nga ara ba lang nagaling kwarta, gagin pabuyan-buyanan nga wala ginhatag. Amo na siya ang diferensya. Ambot kung paano ini i-address ang national government. Paano ini i-hatagan o kung pag-aaktuhan sa national government. Aksyon Hotline. Kay subong niya ang pila ka mga tiglikom nga ginasaligan man sang Pangulo ta. Bangod nga may mga intensyon man nga magpapili sa pagkasenador sa palabuton nga eleksyon, which is obviously ang ginahimo nila is to promote the names nga may ara man sa gina-perform at nagahimo man sa mga gimmick nila iya. Instead nga magtrabaho, mag-focus, ako ya kung maka-perform ni maayo kapin pagid ang mga ara nagapalibot kay President Tigong. You know, when they perform kag nagabulig sa presidente, kag matadlong nila ni kapin pagid issues ang korupsyon, kung may korupsyon gid man, or butang tati way pa nakuha ang kwartada, way matandog. Ti anong reason di? Sinong dapat nga pulpugon para mapadasig nga ma-release ining kwarta? Aksyon Hotline. Hindi maginiya kwarta ang ginapamensar sang mga medical workers. Ang benepisyo nga kung tani intended sa ila, nga mabaton nila like for example, the hazard pay and all, nga dapat iatag na sa gobyerno. Tigagin pabuyan-buyanan nyo. Ano nagreklamo, subong ti, hindi pagid pagsapakon. Hulaton ta nga sa uli, problema ang aton sininga why na sang mag-serve, why na sang mga trabahante sa medical nga aspeto. Ti mano kita abi? Aksyon Hotline. Sigurado mapalay-palay kag mapalday ang aton away batok sa COVID-19. Kundiin pa nga nagasulod kita sa ikaduha nga tuig na dito pa damo pagid sang nagtuluhaw nga isyo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news spot. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
lahi nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y salisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo ko sa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Balik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Huwebes kitang presentation August 19, 2021. Hoy, good morning. Dira may lang pagmonitor Elizabeth Malacagambala, Sir Milili Uligo sa MM's Bunny Cafe sa Tangob. Araman sa kaluukan si Tita Jonah Palier Soriano. Belated happy birthday sa bata niya agot kuno si Nini Cleo. Owen kag good morning sa mga upod ko diri si Tuto Julito Palier. Ba tiyo ko gwapo Samol Pinda. Kag iban pa nga naga-monitor good morning. Sige, salamat gid. Ari pa mabaling anlin. Ara na sa Aksyon JM. Okay. Anyway, supunan ko lang na karon kag ang mga mensahe ninyo ginpadala amat-amaton talang niha mahina gid ang kalaban. Medyo lighter side kita sa aton program this morning kay Ario istoryata na beauty pageant kag may istoryata na sa isa ka matahom nga linay nga maging kabahin sa aton program karon nga aga. Actually I am not used to interview sa mga beauty queen Aksyon hens mo. The last time nga nadumduman ko naka-interview ko, ato lang may gin-guest di nga daw iya sang Salvador Benedicto, nga gindala, ato galing niya pwede, patuloy ka live sa studio mo, nga naka-interview kita sa mga beauty queen. No? But, this morning, diri sa Aksyon Hotline, man importante ini. Ang akon mangin kaupod diri sa Aksyon Hotline, mangin representante, kabay kaluyan ni siya ho, sa 2021 Miss Universe Philippines kag kabay pang siya ang mag-represent sa pungsod sa ulihi. Now, joining us this morning via Zoom kay hindi pa pwede mo ang mag face-to-face, we have Ma'am Angela Nikki Di Grano, isa ka Filipino beauty queen and model, currently one of the top 75 candidates in the ongoing 2021
Miss Universe Philippines Beauty Pageant. And in the Huge Shot Challenge, she placed number 12, while in the Video Introduction Challenge, she was at number 11. Now, ang iya subong from La Consolacion College, Bacolod, proud to be Bacolod nun, and the Senior Relation Manager in a e-commerce company and digital content creator in Singapore. Kabalik na siya di sa Bacolod, dara pa sa gyapon sa Singapore. Ma'am Angela Nikki De Grano, ma'am, how are you? Good morning. Kamusta? Hi, good morning, DJR. Mm-hmm. I'm doing really well. Salamat gid no si Aksyon Dale actually ang nag-istorya sa imo, and you contacted Aksyon Dale kag at least na materialize sining aton sining interview sa imo this morning. First and foremost, ang imo greetings anay sa mga taga Bacolod and taga Negros Occidental, ma'am, through Aksyon Radio. Yes, maayo gyud nga adlaw sa tanan nga nagapamati kag nagalantaw subong nga adlaw. And thank you so much, man, of course, Aksyon Radio, for accommodating. Yes. Are you still in Singapore o kung nakabalik ka na di sa hometown mo? I am very much happy to say nga arin ako subong sa Bacolod. Wow, very good, very good. Ma'am Angela, unagid for personal circumstance, at least may baluan sa mga Bacolod noon. Can you introduce yourself, Ma'am Angela, para at least may idea ang mga taga Bacolod, ang iban nga taga Negros Occidental sa imo? Sure, good, sir. I am Angela Nikki De Grano. And currently a delegate in Miss Universe Philippines, representing our beloved province, Negros Occidental. So sa province? I'm a person... Yes, sir, sorry, go ahead. Yes, I said siling ko sa province, you are representing for the province of Negros Occidental. Yes, sir. Din kagid, ma'am, native ka of what barangay in Bacolod or taga Negros Occidental kagid? Actually, I was born in Manila and then nag-grow up dito sa Bacolod, good, sir. Kay ang mama ko is taga Ibi Magalona, gid na. Ibi and Magalona. My father is from Batangas. Aha. Ma'am, number one, no, I know in terms of beauty, kabalo naman kita nga when you talk about Bacolod, Negros Occidental, ang mga beauty di lain sa aton niya especially nga lain ang mga Negrosanon kag ang mga Bacolod non damo gid gamuno siling la ka mga gwapa sa mga taga Bacolod kag taga Negros Occidental. But anong nagtulod sa kay Ma'am Nikki nga to join na mag-intra sa Miss Universe PH 2021? Kag sino ang nangin inspiration mo, Ma'am Nikki? Alright. Nag-intragid ko di DJ Art because I think it's about time that someone like me will represent the majority of Filipino women. And I was so inspired kung paano ko ginasuportahan gid sa akong family. Okay. Grabe gid ka helpful sa ila, and they're very supportive in anything and everything that I do. So, amo gid na ang nakatulod sa akon to join. Okay. Aha. So, in terms of pageant experience, damo naman ang naintrahan mo sina, ma'am? Believe it or not, this is the very first national pageant I ever joined. Naka-join ko before sa amon nga school, Miss La Consolacion College, Bacolod. And thankfully, thanks to God, I got the crown that time. That's the only pageant kami lang din ko within the school Wala din ko nag-try outside the school pageant. Yes. Now, because of the challenge of time, and especially so far, subong may pandemic, kumusta ang mga virtual challenges sa competition, ma'am? It's tough. It's tough, good, because everything is done virtually, especially isang araw ako sa Singapore. Okay. Ang challenges is very hectic ang scheduling, and at the same time, you have to find and sort out people na magulig sa imo, especially photographers, videographers, very important. Kag, I think God lang natalindad ko sa makeup, no? Kaya somehow, nakabulig man na I was helping myself with makeup and styling sang ara ko Singapore.
I see. Now, because of this pandemic, wala man nagduha-duha, wala man hesitation sa imo part of it to join the competition, or parents o family mo nga nagambal, hindi ka lang nanay mag-intra, kaya ka delikado. Ina mga challenge, inakagway man na nakasulod sa imo, pamensyanon nina, ma'am. Gid DJ Art, wala gid duwa-duwa. Tang nagwa na ang top 100, it's either I go all in, or not at all. Amo lang na ako nga principal. So once I'm in, all out ko gid na. Yes. Now, sino subong ang mga nagabulig sa imo behind you, nag-support sa imo sa sining journey mo, ma'am? Kadamo gid sa ila DJ Art. And I'd like to take this opportunity, if it's okay, nga ma-mention sang iba nga tao. Though, hindi ko sila maisa-isa tanan, but I would like to thank my group gid, my core team, nga ara sa Singapore. Okay. Mga friends ko ni sila tanan. Aha. So, especially, of course, unahon pang uyak, akon kuya. Aha. Nga si John Rafael de Grano. He's like my general manager, especially sa social media. Si Manang Aiko, nga ako nga gastan siya as road manager, Aiko Artiada. Yes, ma'am. And the rest of our friends, nga is really like my family in Singapore. Salamat gid sa inyo nga bulig. Diri naman sa Negros, subo nga nag-abot na ko di kadamo man tawo nga nag-help. I'd like to give my special thanks to Nong Reynald Valdebella. Siya nang ako nga road manager diri sa Bacolod, sa Negros. Okay. And also si Eliza Chavez, my makeup artist, along with my hairstylist, John Ray. Nga, grabe gid ang bulig sila niya ang nag-help me to find designers na makolaborate with me. Yeah, kadamo gid sa ila sila Sir Briley, si Miss Tia Son, si Miss Stephanie. And basta kadamo gid sa amon subong si Sir Chino. I'd like to say hi as well and say thank you. Yes, ma'am. Si Momay Alisasis, naka-makeup man sa akon. So, as Okay. of now, amo pa lang na DJ Art, but I'm pretty sure damo pagid na mabinulig. Yes, ma'am. Well, I think what is important now is kung ano mabulig sa mga Bacolod noon, kag negrosanon sa imo journey, please go ahead. Do you have any appeal for the negrosanon? Ano mabulig namon sa imo? Yes. Subong gid kinanglan ko gid bulig DJ Art, especially that we're nearing to top 50. Kag gina-aim ko gid yang nga makasulod up to the finals. So, of course, I would need help, whether it be financially or support sa mga voting, especially now, we have voting. Ang para ni siya sa top 50 ang voting. Okay. Our casting video is out. You can find it in YouTube. And then, try to vote for me through the Miss Universe Philippines app. Kaya amo to as human DJ Art, nakasulod ta. This is the third challenge kaya nasudlan ko ang top 15. Okay. And being in the top 15 is not an easy job. Kaya pasalamat dito sa tanan nga nag-vote that time, and I hope that sini sa fourth challenge, we will make it through kag ma-ace taliwat within the top 15. Kaya kung makasulod na din ako gidaton chance nga maka-top 50, and hopefully padayon na nito top 30. Yes. So, good luck. The best of luck nga mo lang diri mabulig sa imo is to campaign no sa imo sining journey. Thank you so much for the trust nga ginatag mo sa Aksyon Radio Bacolod, and we are praying nga tani madala ka gid kag mag-represent sa aton sining country, sa aton nation, sa sining beauty pageants. Thank you so much, Ma'am Nikki, sa imo sining nga time ginatag this morning. Kind Aksyon Radio. Salamat gid sa inyo nga pag-accommodate sa akon. Yes, ma'am. All the time. Salamat gid. Good luck and keep safe sa imo kag sa imo family. Same to you, sir. God bless you. Thank you. Thank you. Aksyon Hotline. Ayos, salamat gid si Ma'am Angela Nikki Di Grano. You know, isa sa mga kwan ni si Aksyon Edin mo, basta mga beauty pageant. Naka-intraman ni siya singuna. Si Aksyon do, really sa kwanto yan, no, sa ila sa Himamaylan. Sa ano ganin na daday? Ano ganin lugar sa Himamaylan? Karabalan. Sa imo yan sa Takuling. Takuling kaya.
So good luck sa aton sining Bacolod noon, pero representing Negros Occidental, Angela Nikki Di Grano, nag-ayo gid siya actually sa kay Aksyon Dale kung pwede siya maka-appeal sa mga Negrosanon because of her journey nga maintra sa Miss Universe Philippines pageant. Now, kabay pa makasulod siya kag pag-represent sa Negros Occidental. Good luck! Alas 8:51. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire pa ito my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as
news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, kasi yun siya relevant, yakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Aksyon Hotline. Boksi ang inyong mga cellphone, lantawan ugid ka nagatawag na dira ang studio sa Aksyon Radio Bacolod, and then makatagami premyo. Extended ang amon nga promo kabahin sa gyapon sang 52nd anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Importante nga pagtawag namon sa inyo sabtag ilayon, no? Kay iya na sang Aksyon Radio Bacolod. Kag kun ikaw avid listeners, sigurado balaan mo gini kung ano mga program, sino mga anchors
jutay nga pulo pa mangkot instantly or magadaog ikaw sa premium nga 500 pesos. Ayos perte. So ikwanta lang na ara na mag-ring ka ni karon pag sabat automatic hatagan ta 500 pesos. Why niya durog mo kabahin ni sa amon na ika-52 nga anibersaryo pagpasalamat sa amon nga mga listeners. Ari na may ara na may nakasabat na. Very good, very good. Lingkod sa ngalan niya ko lang bala. Na kuano nakakas ang dulunggan niya. Ang dulunggan. Ari sa aton nga linya. Hello, good morning. Good morning. Hoy, may ngaga si Aksyon Art sa Aksyon Radio. Hello? Ay, nautod siya. Hello, Ma'am Arlene? Ay, tabo siya man? Bebe, dayali sa liwat nga nadula to. Ay, kanong guni karong sang 500. Mo kuni yata guni karong kay Aksyon Eden. Okay. Hello? Sabta na yun, kay katawag kami liwat na mama. Ano kayong timpo ko doon inalagas na lang niyo. May balita pangulaan nga kinawatay baka niyo. Baka kuno ay ng Miss Universe kay na to. Kinawatay baka, ginang nabalita na agad, di ba? Yawer nga makawatan, singulat to, taksi to yung karga ang mga kanding, subong lain niya, ba niya? Hello, Ma'am Arlene? Hello, good morning. Oy, may nga si Ma'am Arlene Fernandez, ne? Oy, ilang imo liog mo monitor kay portigig kakwan, portigig katunog. Gani ka nang galuto ka, sir mo. Galuto ka? Hinablos ka ni Rudy Fernandez? Ha? Hello, sir? Siling ko parinti mo si Rudy Fernandez. Ma'am Arlene! Gani kayo, nakatay na. Ma'am Arlene! Ikaw gid ang dibuenas nga nagabutan naton subong. Kapabati ka gid always sa Aksyon Radio Bacolod? Oo, sir. Kapamati kami. Umpisa gina sa kagahon niya. Gani kayo nang gapis. Ablaga pang umprakot Okay lang. Ti, sino ang imbukada nga pang mukaw ko naga sa Aksyon Radio? Oo, sir. Sino ganing nga program nga inang aga pang dako tingog sa Aksyon Radio? Sino nga program inang aga pag pamukaw bla? Batian mo ko? Oo. Si Boy Duran. Si Boy Duran. Okay. Ma'am Arlene, congratulations. Okay lang kung natagan ta ka 500. Sige sir, salamat. Di ulaton mo ngayon ang padalan kag kita sang code kag kung sino ang sender para makuha mo sa kuana sa pira padala ha. Sige sir Teka kung mabaton mo na ang balon mo ko para kaduan ta kada parang ang 500 di pa mahaw ta. Sige Lawog lang Ma'am Arlene, congratulations. Thank you. Salamat. Okay. Salamat, kid. Okay. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Congratulations, Gid, sa kay Ma'am Arlene Fernandez, 52 years old, from Barangay Panukoy, Bacolod City, nagdaog sang 500 pesos. Ayos diri kita na ano mo ning abilidad nga, grabe ba? Baka ginkarga sa van, ano nila ni lutuon? Yari sa atong linya si Captain Eugene Tolentino, ang Chief of Police sang Salvador Benedicto, sang Salvador PNP. Captain, good morning sa Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga man, sir. Mayong aga, sir. Si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod, live kita subong kay ma-check lang kung anong tabo ni sir, may na-intercept na nga kinawatan nga baka, ginkarga kuno sa van? Yes, sir. Actually, natabo ni kayo na mga early morning. Around 4 a.m. Diri sa Purok, Maisan, Barangay Bunga, sa Don Salvador.
So bali, ining van, ano ni sila, umalagi lang daw kung basi amo na gid ang tripping nila yung nga bang karga baka. Bali, ang amuni nga mga persona, sila man ni ang mga suspects not only in Don Salvador, Benedicto, but sa iban pa nga cities and municipalities nga nadulaan sang mga sapat. So mga kagrupo ni nila kag amugid ni sila ang daw medyo masupogid kay actually ang duasin ni before as far as I know daw kaagi na ni sila nagrent sang banman. Okay. And then the same way gina-arrange nila ang salakyan ang pulongkuan sang ban. Ginakuha nila para nga matawhay nga masulod ang baka. So ari ang duani. Kaagi na niging pablatter sa draman sa Bacolod area. Okay. Pero ang reklamo sini is ang ban ba lang naging gamit nila, wala nila ginbalik dayon. Okay. Nga ginrentahan. So amo lang to ang complaint. So after nga na na bayaran nila or na-settle nila ang payment sa ban. So, na-release man sila. But, that incident, daw nakahatag bala information sa aton. Sa public? Ano ang involvement nila sa nakakatabong ang kinawatay. Sir, at least, sino ni ang mga nagkaladakpan? Kung pila ni sila kabilog ni? Bali, 3 ni sila Aksyon art. Sino ni sir mga ngalan nila? Taga-Driman sa Bacolod ni sila? Puro ni taga Bacolod. Uy. Okay malang sir, mabalaan tangalan ni nila. Para at least, iban to, basi blakon makahingagaw pa kadto na sa Salvador. Parang, basi kung nila baka mo maning nagkarga? Actually, ang ngalan, ang mga ngalan sang suspect naton, si Jerry Hinilaso. Male, 40 years old. Tapos, taga Sunpay, Barangay 15 Barangay 15? Bacolod City. Okay. Ang isa nato naman si Clyde Erced Villalos. Bali siya niyang driver. Okay. So, male, 33 years old. Single. Tapos sa nagapuli sa barangay Takuling. Bacolod man. Kag ang last among si Rolly Francisco E. Pineda. 23 years old. Ang taga Libertad Extension ni siya sa Bacolod man. Okay, barangay 40 siguro na. Pero anyway, paano ni sir sila na-intercept? Kung di may idea nakita nga mo, di may kinawatay baka, nga ginakakarga sa van, may nakatip sa inyo, paano nato na-intercept sila? Actually, sa nangayon kita bulig sa aton nga mga intel community naton, especially sa sa provincial headquarters, and then naghahatag man sila mga information, mga tips. And then so daw tungod sa mga medyo daw sako ng report sang cattle rustling not only in Don Salvador, so daw medyo ka-alarming ang bilang amuna kung ano oras sila nagalibot, may naga-report sa amon. So baligin strengthen lang namon ng amon nga checkpoint operations. And then may naga-info man nga kung ara kami naka-checkpoint, daw hindi sila mag-agit because nga may nag-informan sa ila, and then may mga sweeper sila lang nakamotor, ginapauna, to monitor sang mga if may ara kita naka-install ng mga checkpoint. So, amo nang ginaobra namon after checkpoint. So, after sila naman katuan, nag-kanta naman, roving. And we are using civilian vehicle para nga hindi nila ma-monitor kung nagpapadulong ang tropa kasi kung magamit kita sang marked vehicle makita nila may mga spotter mas laguro na gabalantay
Siling ko, sir, may mga gabalantay na gurong ga-feed si Ilada. Hello, sir? Captain? Ay, nanoto na tabo. Grabe. sir. Bali, pag sita ninyo sa ilaw, ay naman sila na malibad pa, sir? Hello, sir. Siling ko, after nga na-intercept naton sila, why naman sila nag-react Hindi pa? kasi mabatian sila ang audio mo doon medyo nag-inay, sir. Naginay, subong, sir, subong. Sige na lang, Aksyon niya din. Basi kuhain na lang detalye na si Saro kayo daw gala. Hindi ko nun niya batian na. Subong, Captain, batian mo pa? Hello, sir. Batian mo pa ko? Hindi masyado, sir. Daw, Sige na lang. Iliw ko to kay Aksyon Henso kayo daw hindi ko na mabatian. Kuhan na lang siya. Na parang istorya na lang siya karang dudugay. Sabi mga abilidad niya sa mga tining kakita imo ya nga ang mga baka yung aras kilidalan na pangakwat nila sing una taxi ni may ara man sing una mga balita. Sorry no, hindi why nga naton gina-generalize nga mga taxi driver. Pero sa una may ara gina-operate mong ginakarga ang mga sapat sa mga salakyan. Tiyari yaho, van markila sila van, dason, halin sa baka, kung ano lang mga labayan nila, yung ginapangarga nila, Diyos, nagtamsambahan gid na Salvador Benedicto, ho, ang ginkargan la baka. Tingala, gurong baka ninyo na, ano ini? Masakay ko sa van, din ko makadtuman. Na, amo na siling ko, pahapos, tinunto na ginang inyo, iya, ginawa ka mga tao na panagod sang kasapatan nila, lawig-lawig na kagsagod. Guro ang ginabira ni nila, inang mga ginalambo, magsiling kalambo, ginabilin lang nalawig. Ti kon malabayan nila na iya, nga layo sa pamanimalay, ti amo nagkarga nila, mga haslo mga tao niya ay. Hindi na iniustong ginopisyon niya. Ay pahapos ka mo iya nga ginasagod. Sapat nga ginasagod sang tao, dagyan niya kagakwaton, gagdalon. Iyaw lang ni Guro, no? Maligya di sa slaughter, no? Baw, ti tapos gid. Dako gini nga pala mungol ang inyo. Ti tanda man ang Salvador Benedicto PNP, siling hindi ta magamit sang marked vehicle. Kay kung marked vehicle, mamonitor gani nila, tuwa sila galabay dayon. May mga advance party man sila mo, may mga motor man sila nga gina-hire na guro kung kabahin ng sang grupo nila, nga malabay anay, singap, di maglabay di, may police di, may checkpoint. Kay man ba sa mayo dira sa may area sang USA, mayong aga gidra sa imo sining good luck sa Miss Universe from Microsoft Occidental. Melili-oligo, salamat gid sa magmonitor. Rafael Di Grano, salamat gid. Babaling Anlin, good morning, 52nd anniversary Aksyon Radio Monitor Kamidri. Raymar Hicano Haliasgo, Merly Gonzaga, araman si Iba Gradas Baterna, Christine Minies Villalobos, Alex Montesa, Lege Villares at Sibar, Melili Uligo, ano basang na natin? Alin Louis Himotia dira sa may Linawon, Pelton Lipora sa Pasay City, Ana Sinoro, Miloni Calvas, araman si Barrio Garrey, Huma Lumina, Glorimar Gayorgor, Miss Tula, Rene Kenneth, Miss Mi Castillo, Rufino Era Gabino, Wilson Tidor, Rochelle Polincio Susana. Ay, damo pag-iban. Hindi ko na ginay malabutan. Aksyon Hotline 2006 WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Aksyon Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, pakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Time diri sa aton sini nga pagpangalagad. Despite sa hindi magkalaamo nga problema ginatubang sa mga Pinoy, party COVID infection, no? Death, gutom, kaganalatan, mabatasan pa sa una konsensya nga mga top national sitting politikos, imos-mos mga Pinoy kag ilubong sa COVID virus. Ay, ito na. Ayos no, good morning dira sa mga kaaksyon naton nga nagapadala nga hindi ko na malabutan, no. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. With Aksyon Rex Cantong. Aksyon at Tayhopon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,